Mga kapuso, DILG Iloilo City natukiban ang questionable nga paggamit ng pondo sa sangguniang kabataan sa 4 ka barangay sa syudad. Pila ka pamatanon nagapanawagan nga dapat mangin transparent ang mga opisyales. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa barangay Tanza Baybay sa Iloilo City. Kim? Jert, sa tunga sang tikang sang DILG sa pagtudlo sa SK sa husto nga paggamit sang pondo may pila sa gihapon nga nagapabilin nga nagapakatiga kag wala nagasunod. Humalin 2023 tubtob sa mga tuig. 4 ka barangay sa Iloilo City ang natukiban sang Department of the Interior and Local Government Iloilo City nga may questionable nga paggamit sang pondo sang sangguniang kabataan. Isa diri ang 430,000 pesos nga pag-withdraw sa sulod lang sang isa kadlaw sang missing pang SK chairman sang barangay MV Hechanova Haro nga si Joshua Jacinto. Isa na lang kalibo ang nabilin sa pondo sang SK karon sa masobra 3.7 million pesos nga pondo humalin 2023. Samtang ginkasuwa naman sang malversation of funds sa ombudsman ang SK chairman kag treasurer sa isa ka barangay sa Molo sa diin naggamit sa masobra 100,000 pesos nga pondo. Wala man na losses, nabalik pa ng kwarta, but then siguro sa proseso kay tigin ko pa, gin-disburse mo siya nga wala papeles, may problema. Tapos kung kayo sa question, wala na yung balik. Ginusisa naman sang DILG ang 2 ka barangay sa Molo kag City Proper sa ginapahayag. Wala nagsunod sa husto nga proseso sa pag-realign sang pondo sang SK. Settled naman ang isusuno sa DILG. Isa na diri ang barangay Tanza Baybay sa City Proper. Suno sa SK chairman sa barangay. Gingamit sini sa lakbay aral sa Ilocos Norte sa nga Oktubre 2024 ang porson sang 50,000 pesos nga pondo. Ang pondo ang para kuntani sa pagbakal sa mulong para sa mga residente. Medicine, bali wala nang hatag because may harap ng barangay pangatag sa una nga daw ginagamit na sa seminar sa lakbay aral. why ka mo kabalong din nagilipid sa ilo? Wala sir, kay baguan lang ang bisa. Suno sa barangay, bukas man sila sa pagbulig sa SK kung may mga butang nga hindi mahibaloan sa proseso sa pag-uyat sang pondo. Sige, patawag mo na si chairman nga transparency, natawag bala nga i-open niya sa iyang council ang tanan nga ang pundo sa SK. Ginabuligan mo siya kung ano mga kinanglanon niya, kung ano mga kulang niya. Masakit sa buot sang pamatanon nga si Lermuel nga mabatian ang ini nga mga isu. Dapat kuno'y pasulabi ang transparency sa pagdumala sang SK. Tanay gamiton man nila sin Chakto Vlog, tanay kung maplano sila ipakita man nila kag ipabalo man nila sa kabataan para mga benepisyo man ang tanan ng mga kabataan. Jer, tugot nga ginapahanumduman sang DILG ang SK nga mag-disburse lang sang kwarta kung lakip ini sa annual Barangay Youth Investment Program. Dapat man sila magpasa sang liquidation report sa barangay agod hindi na magpangatubang pa sang anuman nga reklamo. Jer? Madamo gid nga salamat sa detalye, Kim Salinas.